Wala pa natumod ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang iya mangin running mate para sa 2025 midterm elections. Suno kay Defensor, wala pa sa iya lamesa ang pagtumod o kung pagdesisyon sang iya mangin vice-gobernador. Dugang paniya ginakonsidera sini ang iya mangin running mate nga kaupod niya sa partido. Madumduman nga ginkompirma ni board member Domingo Ose Jr. nga makapila na ini ka beses nga ginistorya ni Governor Defensor para nga mag-upod sa iya pagpapili sa masunod nga tuig. Wala pa ina. Way pa na subong way pa sa lamis ang vice governor. Nga siling kang dali na lang pero sa subong wala pa na siya. Ang vice governor naton ang una gisa nga upod naton na siya sa partido. Si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.